May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubataan naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 18 ka mga pamilya i-evacuate sa Moises Padilla bangod sa mga litik sa duta. Si Neko nagpatag sa sunod-sunod nga mga brownout. Sa Bacolod, birthday boy patay matapos mabunggo ang nadala nga motorsiklo sa canter. Sa Carlota City, bag-abyan ng tinapungulay samtang nagainom na tapangulan nalipong kag DOA sa ospital. Sa Good Vibes, empanada sa Lasal Avenue sa Bacolod, sold out perme. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginahaylo ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga local government units nga magpakigbahin sa maskara sa Panaad. Wala pa man nakabaton si Lacson sa nga imbitasyon gikan kay Bacolod Mayor Albi Benitez para diri, pero mabatyaga na suno sa iya ang excitement sa mga banwa kag syudad para sa amo nga kahiwatan. Mahimo nga wala man sang may napain nga pondo diri ang mga LGU, pero nagalaom si Lacson nga mapangitaan sang source of fund ang amo nga tinutuyo. Ginapaabot ang pagbukas sa mga booth sa nagkalain-laing nga mga banwa kag syudad sa Panaad sa Negros bilang nga pagbuylog man sa Mascara Festival sa bulan sang Oktubre. Padayon pa ang pagplano sa ginalantaw nga collaboration sang syudad kag probinsya. It's just that I've not yet received an invitation from Mayor Albi. Okay. But then again, you can already see naman the enthusiasm of the other LGUs now willing to join the Mascara Festival. So buksan ng ilang mga LGU. Yes, no. Hopefully they still have a budget for that, no. Because I don't think anybody budgeted for Panaad Festival, di ba? Yeah. So I hope they can find, sources for them to open. Sa number 9, 3 ka tonelada sang basura ang nagkuha gikan sa Mambulo Creek sakop sa Barangay 18 sa Bacolod City. Inadlaw nga ginapanghakad sa Barangay 18 ang mga basura nga wala sa payan ginahaboy sa wala makilalaan nga mga persona sa Mambulo Creek. Tubtob nga nahawanan kag nagbalik ang tayoy nga pag-ilig sang tubig sa sapa. Sunod sa kay punong Barangay Madaling Diaz, 3 ka tonelada sang basura ang hakad sa sapa nga amo isa sa mga kabangdanan sa pagbaha sa mga malapit man nga pamalay sa lugar kung magbubuang ulan. May nabutang na sadto nga baral ang barangay agud mapaiway ang paghaboy sa basura sa sapa. Karon nga nalimpyuhan na, nagapanawagan karon si Diaz sa pumuluyo nga kuntani mangin responsable sa paghaboy sang basura. Ang masiwa nagaupod na sa among buwan. Yun ang the counterpart nila sa mga barangay na matiluan namin. So far daw muna. Padre pa lang daan sa pukon baga sa tunga-tunga ginakuha yun ang basura pa hindi ito maglagpo. Oo, para hindi ito maglagpo. Problema. So di nakapang panghaboy da. Dito sa mabog. Sa number 8, may masobra sa 271,000 ka mga estudyante ang tigayo nakapa-enroll sa idalom sa DepEd Negros Occidental Division as of August 16. Sa Lunes na, magabukas ang klase. Nagalaom ang DepEd nga ini ang magasaka pa, labi na nga sa kinaandan mayara gid sa mga nagapa-enroll sa ulihi na nga mga inadlaw. Sa school year 2021-2022, 336,970 ang kabilugan nagpa-enroll lakip na sa public, private kag integrated schools humalin preschool tubtob senior high school. Sa August 16 nga datos, 271,771 ang nakapa-enroll o kun 80.65% sa nagpa-enroll sa 2021. Sino kay Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sa DepEd Negros Occidental Division, yara na sa tagsa ka eskwelahan ang pagpatuman sa ilang transition padulong sa
sa full face-to-face classes sa Nobyembre. Ang mga eskwelahan nga damlag pa nakapatuman sang limited face-to-face classes ang maga-expand na. Ang pagpanghangkat karon amo ang pagpaigo sang estudyante sa mga classroom labi na nga may physical distancing nga ipatuman. Mahimo ipatuman man ang shifting sa mga klase. Na-release naman ang pondo gikan sa Provincial School Board para sa repairs sa mga classroom nga naguba sang mag-igo ang Bagyo Odette. May 4 naman ka eskwelahan sa Kawayan nga ginhatagan sang pondo sang DepEd para sa ilang makeshift kag temporary classrooms. Based on sa past na mga experiences during enrollment, kahulat na sila sa mga last minute. Tapos, hindi may bitaran ang late enrollees. May nagka-file late enrollee kaya po niya magsimpaan. Sa number 7, duha ka mga NPA ginaligar pilason matapos magluntad ang isang encounter sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Isa ka engkwentro ang nagluntad na naman sang kahapon sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army batok sa mga rebelde nga New People's Army sa Barangay Trinidad, Gihulgan City. Sa report sang Army, sila nag-validate sang report angot sa pagpangilkil sa mga rebelde sang ilan na ka-engkwentro ang inabulubanta na pulo ka mga armado nga rebelde. Sunod sa Army, duha ka mga NPA members ang pilason base man sa mga dugo nga nakitaan sa encounter site. Wala naman sa casualty sa bahin sang Army. May mga na-recover man nga armas, magazine, bala kang iban pa nga mga pagkabutang ang militar. Sa number 6, lalaki na tapungulan sang iya nga abyan samtang naga-inom. Biktima ang nalipungan kag dead on arrival na sang mag-abot sa ospital. Patay ang 43 anyos nga si Vicente Pingoy Jr. matapos ini matumba sa tunga sang ila pagtapungulay sang iya kabarkada nga upod inom sa Barangay 2, La Carlota City. Suna kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, hepe sang La Carlota PNP, ginakulit sang biktima ang suspect nga si Ralph Molinos ang iya abyan. Tubtub nga naimpito ini kag sila ang nagtapungulay. Natumba siya sa tunga sang ila pag-away. Nalampos ang ulo sang biktima sa semento sunod sa pulis kag dead on arrival na ini sang pag-abot sa ospital. Nag-surrender naman ang suspect sa kapulisan. Sa number 5, sa Bacolod City, birthday boy patay matapos makabugong iyang ginadala nga motorsiklo sa nagapunto nga truck. Iyang angkas, pilason. Nagtapak lang sa edad nga 28 si Jundi Doroteo pero giliyon ini nga ginbawian sa kabuhi matapos makabunggo sa truck ang iya sini nga motorsiklo kagabi sa atubang sang City Mall sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, nagapundo na ang truck bangod nga naga-stoplight and traffic light. Sa giliyon na lang nga magbunggo siya sining pangulihi ang motor nga ginadala ni Doroteo. Dead on the spot ang biktima bangod sa pila sa ulo tugas ang pagkabunggo. Pilaso naman niya sini nga angkas. Lunsay nakainom sunod sa pulis ang biktima kag ang iya nga upod. Temporaryo naman niya gidetain ang driver sa truck. Sa number 4, Benitez administration ginmanduan ang contractor nga padesigo ng pag-repair sa Bacolod Central Market. Halos patapos na ang repair sa Burgos kag Libertad Public Market. Pero ang Central Market nagapabilin nga daw wala pa sa mihora. Sunod kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, may 4% pa lang ang nasuguran sa Silver Dragon Construction Lumber and Glass Supply Incorporated. Matapos man nga nabaton ang mobilization fund halin sa Leonardia Administration. Kaina nagsapol na ang katapos ng City Engineers Office kag tiglawas sang project contractor agud mapadali ang pagkaayos ng merkado. May 50 milyones pesos ang gintalan nga pondo para sa pagkaayos ng atop sa merkado pati na ang meat and fish section. Sunod kay Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Market and Slaughterhouse, nga kung hindi matuman sang contractor ang nakasugtan nga date of completion sa proyekto, sarang ma-review kag ma-rescind sang syudad ang kontrata. Di dapat na iya itapuso na nila kay contract na mo. Pero pwede man na siya ma-rescind ang contract kung tungod ng violation sila.
pwede gina iya makuha ng contract, i-rescind Okay. sang city. Kay ti, nang violation na sila, kay supposedly may time frame na saan matapos, di ba? Oo. So kung may violation ka, pwede gina iya nga ang contract either i-review, kag i-rescind. Sa number 3, mga nagakaigo nga ahensya sa gobyerno ang kuntani magausisa sa nagasaka nga presyo sa kalamay sa merkado. Ining sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagpahayag nga wala siya nagaugyon sa ginasiling sugar crisis sa karon. Matuod nga nagmahal ang presyo sa merkado kung saan nagdangat na sa 100 pesos ang kilo sang refined sugar pero may nagakaigo pa nga supply subong suno sa iya. Kung may nagapamentaha man sa presyo, sunod sa kay Lacson, hindi ang mga planters. Yara sa idalom sa Department of Agriculture ang monitoring sang presyo sang kalamay, pero sunod sa DTI Negros Occidental, sila nagpatigayon na sang price monitoring kasunod man sang request gikan sa ilang regional office. Kasubong sa iba niya mga sugar planter, nagapati si Lacson nga ang pag-import sang 150,000 metric tons ang kalamay base sa ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang sabat sa ginalantaw kakulang sa supply kung tani ini ang refined sugar. Ini para hindi man maapektuhan ang farm gate price ang kalamay, labi na ang nagsugod na ang galing. Dapat magiyahan ang industriya sunod sa gobernador paagi sa pagpatod kung kinahanglan gid bala mag-import. Kung kinahanglan, ano nagakaigo nga volume. Kag kung may importation, dapat mag-aligmat batok sa smuggling. Sa piya kabahin, nagaugyon si Lacson nga sa nangintikang ni Planters Representative sa Sugar Board nga si Aurelio Gerardo Bodi Valderrama nga hindi mag-resign kag hulaton na lamang ang desisyon sang iyang appointing authority nga si Presidente Marcos. Si Valderrama na lamang ang wala nakahatag sang iyang resignation sa mga signatory sa Sugar Order No. 4 nga gintawag sa Malacanang illegal. I think there will be. That's why the President agreed on 150,000 metric tons. Yeah. So as of this time, wala. Right now, if you go to the market naman, puno naman the sugar, no? So as ang price, Ang price lang. But obviously, it's not us planters who's benefiting from that, no? It's always the traders, no? So, I guess agencies like the Department of Trade and Industry maybe can come in, no? And find out why the prices are like that. But definitely, it's not the planters who are benefiting from these very high prices. sa number 2, emergency shutdown ang ginpatuman sa portion 9 kV line rason sang inoras nga brownout sini nga hapon sa pila ka mga lugar sakop sang Talisay, Silay kag Bacolod City. Apektado ang Burgos, Mountain View kag Alihis feeder sa nga Seneco tugas ang emergency shutdown agud makaayo ang naglaylay nga linya sang kuryente sa atubang sang Robinson sa Mansilingan nga sakop sang Bacolod Batas 69 kV line. Resulta sang duha tugtog 3 ka oras nga brownout. Sa official Facebook page sang Seneco, ginpatpat nga humalin pa sang Lunes ang inoras nga may nagaluntad nga brownout tugaman sang pag-trip off sang 69 kV line. Martes ang nag-trip off man ang amo nga linya tugas ang transient fault nga masami tugas ang pagsapding sa mga sanga o kung dahon sang kahoy sa linya sang kuryente. Ang tagdumalahan sang Seneco ang nagapangayo sa nga paghangup sa mga konsumidor sa pihak sang scheduled kag unscheduled power interruption. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Disi 8 tanan ka mga pamilya ang kinahanglan nga evacuate sa Moises Padilla bangod sa mga nagtuhaw nga mga litik sa duta. Bangod sa pag-inulan sa nagligad nga semana, nagadako ang litik sa duta sa sitio Manaol, Barangay Quintinremo. Gani ginalantaw ang posibilidad nga may matabo nga landslide kag mapadayon pagid ang pag-inulan. Gani may 18 ka mga pamilya nga maapektuhan kung mag-landslide sa amo nga bahin sa sitio Manaol. Ginabisuhan ang mga pumuluyo nga magtinir-anay sa balay sang ilang mga paryente nga malayo sa nasambit nga danger zone. Ang wala naman may masayluhan, pwede magtinir-anay sa evacuation center sang Banwa. Ang lokal nga panguluhan magahatag sa libre nga transportasyon sa mga pumuluyo nga apektado sa may mga importante nga kuluwaon sa ilang nga balay. Sunod sa kay Mayor Ella Garcia Yulo, kinahanglan i-isolate ang lugar para sa safety sa mga pumuluyo. Gikatuan kahapon sa alkalde ang lugar, kaupo ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang kahapon para ma-assess ang sitwasyon.
Sa Good Vibes, nakabati na kamo sang empanada sa Lasal Avenue sa Bacolod City nga permi lang sold out. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Las 10 pa lang sang aga, hubas na ang unod sang estante ni Alan Galang sang Manong's Empanada sa Lasal Avenue malapit sa Taytay. Gani, masako siya sa pagmasa sang dough para sa iyang empanada kay napalibutan na siya sa mga customer nga nagahulat nga may maluto na sa iyang mga produkto. May mga estudyante. May tricycle driver. Dito mga flavor? Chicken good. Wala pa eh. Pati naka-SUV, nagahapit sa iya para magbakal sang empanada. Pero may ka bakal? Oo. Anong flavor yung mayanan namin yan? Atong namin ito isa. Tuna? Cheese. May chicken, tuna kag cheese, 20 pesos ang bilog. Istorya ni Alan, 2010 pa siya nga nagapwesto diri pero sa nag-igo ang pandemic, nawad-an siya sa panagabuhian. Ginsulod niya ang trabaho sa construction para lang may income. Kaya ginimo ko, nag-stop lang ito eh. Tapos nagmita ko na extra income, nag-job na ubra-ubra. Ano nga mga obra nung? Construction. Naga-messenger siya sadto sa isa ka kumpanya kag nakaagi man trabaho sa food court sa mall. Ang ulihin niya nga sweldo pagtapos sa kontrata niya, gingamit niya sa pagsugod sa negosyo. Ang last kong sweldo, amo ginpunan ko kay one time nakita ko nga isa ka food cart bala na naglabay ang muno. Sige ko mas may buro. Muna lang ka na. O magtapos ang kontrata ko, amo na ben, naging ma-testing ko mabaligya. Wala man siya iniskwelahan sa pagluto pero malawig man kuno ang proseso antes niya nakuha ang nagustuhan niya nga sabor sang empanada. Ang ini nga resipe, wala ko ni ginistilahan, kundi dugin imagination ko lang bala sir, gin try and error, gin ano ko, gin na invento ko kung paano ko bala makahingo sang empanada nga lain man bala sa iba ng hindi magparehas timpla sa iban. Kag ang kadamuon sa customer kag suki niya sa kada adlaw, amo ang makapamatuod nga manamit ang iyang recipe. Ang kada ginabakit nga empanada, rekta na sa puyo kay may nagahulat. Makapaubos siya sang tubtub 120 ka mga empanada sa isa ka adlaw. Pangabay na lang akong tani, sige-sige na ang pagbangon para sige-sige man ang iyang pagnegosyo. Ilabi na nga may anom siya ka mga kabataan nga ginapa-eskwela. Barb, nabalaan ko gawin ang nasod ko nga ang kinadag sa katawa namin kitman. Kinatilawan mo. Tagaan na ka karon. Kag bigin ng grabe no, siya gid yung gamasa sa iyang Tanan-tanan, Barb. Tanan iya. Pati recipe iya. Iya gidya, kag ang inagyan niya bala Barb gusto mo pakita nga amat balik sa normal ang tanan siya balik mo sa negosyo after more than 2 years nga pandemic. Kag amo itong mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.